Ni isa lamang ka-emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini, mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag, sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government.
Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:44 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Mayong hapon Banwa, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga katuran nga matag panamati sa 16 kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 kabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kaalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapadapot lang ito sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa may Chodor Arsenas Trade Center sa may Burgos Talipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa syudad sang Rojas, suman sa bilog nga probinsya sang Capiz. Mayong hapon sa tanan-tanahan. Sa aton nga mga kalagad man nga mga overseas Filipinos nga padayon nga nagasuporta ka nagatutok diri sa aton nga pagpangalagad sa 88.1 Kadera FM. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast ng 88.1 Kadera FM. Pinagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casada Jr., sa pangalaman sa aton station manager Reverend Father John Dave Vibalia, aton nga mga technical director Lagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja, partner technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos, ang inkaupod naman diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasag Special Coverage ni Alagad Real de la Rosa. Update nyo kita Banwa para sa Lunes nga edisyon sa Kasag Special Coverage para sa July 26, 2021 nga edition. Ay, sa mga nagasahulog silang kadlawan, happy birthday! Labi na sa amon nga pinalangga. Pinalangga, ang wala nagpapamahaw. Nag-absent ka. Ayaw pagkablaka, kay sukton ka mang gyapon namon. Sa amon rin, no, nga upod sa Social Action Center. Kaya Alagad Ana Marie Martinez Malyo. Happy birthday sa imo day. Kabay pa no nga mabaton mo sa gihapon ang madamo pa nga grasya sa aton mahal nga Dios. Tatay Odol, ano apelyido de Sales, no? Ay, happy birthday man kay Tatay Odol de Sales dira sa Ibaka Maayon. Ay, diyan lang kami taya. Happy birthday sa imo, no? Kag sa tanan nga nagasaulog sa ilang kadlawan. Kabay pa, no? Nga mabaton ninyo ang kalipay, kasadya, no? Ang bugan na nga grasya, nag-awas-awas nga bugay. Nagikan sa aton mahal nga Dios. Kag agud to, no? Makapaambit man kamo sa iban. Kag makapaambit man kamo diri sa Social Action Center. Kay Alagad Ana Marie Malyo, no? Ulaton ka damon sa imo pagbalik mo. Babalik ka rin. Oras naton sa Kadera FM Philippine Standard Time, alas 4:49 diri sa aton nga pagpangalagad. Ano ba mga balantayan nga balita nga aton pagatagan sang nagakaygo pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa balita lokal, 42,000 ka pamilya sa syudad nagbaton sang bugas sa una nga salga sang food security program sang gobyerno lokal. Samtang masobra 6,000 nga bakuna liwat nga dabaton sang probinsya kag mga wala na gamit nga plastic bottle mahimo bayluhan sang seedling sa community plant tree sang Kapenro. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Balita regional, pag-angkon sang cluster sang COVID-19 Delta variant cases Antique, posible sunod sa Department of Health. Kasag Special Coverage. Kasag Special. Samtang sa balita national, tubtub sa 8 ka tawo sarang nga manatdan sang Delta variant sa sulod sang 1 tubtub 2 ka minuto. Samtang mga health workers sa Ilocos Norte nagahinyo sang time out bangod sa mga kaso sang Delta variant nga nabalag sa rehiyon. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kag balita sa Caritas, publiko ginhangkat sang obispo nga pakigbatuan
ang online trolls. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Amaya tuban mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasag Special Coverage. Babagoy naton anay ginatamyaw aton nga mga kalagad nga nag-upod sa aton sa Facebook Live kay Ma'am Lita Dasik. Ay, damo sang emojis. Salamat gid no kay Ma'am Lita Dasik, kay Ma'am Paula Volquirin. Subong man sa kay Sir Indo Lolo no nga nagaupo diri sa aton nga pangalagad. Bagong kaundan sa mga balita nga aton karon ginpanglinyada mga kaalagad. Ato na naibaluon ang dalagan o na lakat sang panahon subong nga adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sanding mga kalagad sa pinakauling nga datos sang DOST Pag-asa, ang southwest monsoon among nagapekto sa bilog nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa forecast weather condition, ang Ilocos Region, Zambales kag Bataan maka-experience sang monsoon rains. Samtang tugay ni sa gihapon sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Samtang Metro Manila, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, Cavite, Batangas kag Occidental Mindoro maka-experience naman sa magalumon nga kalangitan nga may malaka pag-ulan-ulan. Pagpanagub kag pagpainat tugas ang southwest monsoon, may posibilidad man sang pagbaha kag landslides. Labi na sa tion sang mabudok nga pag-ulan-ulan. Ban nga bahin sang Pilipinas, lakip na ang Western Visayas kag probinsya sang Capiz. Pag-experience man sang may paglugal nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpainat tugas sa gihapon sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sang mabudok nga pag-ulan-ulan. Samtang sa forecast wind kag coastal water condition, ang Luzon kag Visayas maka-experience sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin from southwest. Samtang coastal water kasarangan tubtub sa mabaskog, ang balod nagadangat sa 1.2 to 4 meters. Sa Mindanao, makanay tubtub kasarangan ng huyop sang hangin from southwest. Samtang makanay tubtub kasarangan naman ang coastal water, ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.1 meters. Pinakamainit nga temperatura subong adlaw, alas 10:30 kainas sang aga, 27 degrees Celsius. Samtang pinakamalabig nga temperatura, alas 4:30 kainas sang aga, 24 degrees Celsius. Sunrise buwas nga adlaw, alas 5:38 sa aga. Sunset, alas 6:27 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Mayat banwa ang pinakauling nga datos atoy sa lakat sang panahon gikan sa DOST Pag-asa. Samtang ibalo naman naton ang update tuhoy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Subong man diri sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz, subong man diri sa syudad sang Rojas. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga datos sang Worldometers, sa bilog nga kalibutan nakapagkit na sang 194,854,200 ka makumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa manasambitan nga numero 4,175,458 diri ang mga nagtaliwan, samtang 176,794,951 ang mga nag-ayo. Diri sa aton sa Pungsod Pilipinas, sandig sa pinakaling nga datos ng Department of Health Philippines, napetsahan na Hulyo 26, 2021, alas 4 subong hapon, may dugang 6,664 ka mga panibagong kasos ng COVID-19 sa Pungsod Pilipinas. Samtang may 5,766 naman ka numero sa mga nag-ayo, kag 23 ka dugang sa mga numero sang nagtaliwan. Sa kabugusan, ang Pilipinas nakabalag na sang 1,555,396 ka mga kumpirmado nga kasos ng COVID-19. Samtang sa porsyento sa mga aktibo, 3.5% o kabugusan nga 55,140.
Porsyento sa manag-ayo 94.7% akon kabuusan nga 1,473,009. Porsyento sa managtaliwan 1.75% akon kabuusan nga 27,247. Sa Western Visayas, sandig sa pinakuling nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May dugang nga sa 580 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalhag kahapon nga adlaw. Sa karon ang Rion 6 sa kabalag na sang 81,349 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Ang mga nagapabiling nga aktibo yara sa 10,890. Sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso, ang symptomatic 55.41%, mild 38.44%, moderate 3.17%, severe 2.87%, kag critical 0.11%. Samtang diri naman sa aton sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakauling nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may dugang nga 29 ka mga panibagong kaso nga nabalhag kahapon nga adlaw. Sa diin ang total confirmed cases sa Capiz ang naglabot na sa 5,181. Porsyento sa mga aktibo nga kaso 7.68% akon kabuusan nga 398. Porsyento sa manag-ayo 86.99% akon kabuusan nga 4,507. Porsyento sa managtaliwan 5.33% akon kabuusan nga 276. Samtang diri sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakauling nga datos sang City Health Office, may 19 kadugang nga mga kumpirmado nga kaso nga nabalhag kahapon nga adlaw. Sa diin ang mga aktibo nga kaso naglabot sa karon sa 180. Samtang 2,261 ang mga nag-ayo, 112 ang ginbawian sa hulam nga kabuhi, o kabugusan nga 2,553 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Oras naton sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:58. Ang detalye sang aton mga ginpanglinyada nga headlines sa aton pagapanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalon. Standby! Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton,
kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 5:02 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Sa gihapon ka po nyo alagad Real de la Rosa. By the way, may gamay lang kitang mga pahibalo mga kaalagad diri sa aton nga palatuntunan. Sino mauna? Siya? Hindi, Arianay, no? Pahibalo ang St. Joseph Vocational Technical Training Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz nagapahibalo sang opening sang senior high school program. TESDA accredited school, no tuition miscellaneous fees, free laboratory toolkits and uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makigangot sa St. Joseph Tech Voc Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa liwat 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho sigurado. Samtang sa dugang pagiging pahibalo, nagsugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala na sa admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigay enrollment online. Magkatulang sa official Facebook page Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purísima kung magtawag sa numero 6214-192 local 106. Smart at 0920-953-4104. Siliwat 0920-953-4104. Sa Globe 0917-564-7505. Sa liwat 0917-564-7505 para sa dugang nga impormasyon. Mag-enroll na sa Purísima ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz sa pagbaton sa kalidad nga katoliko nga edukasyon.
Samtang sa mga nagapangita naman dyan sang trabaho, ang Talk Station Rojas nagapangita sang online English tutor. Nagapangita bala sang trabaho nga non-toxic kag friendly environment. Mangin kabahin sang online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives kag benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave, and a chance for promotion upon higher incentives that you will enjoy. Qualifications with or without teaching experience, has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Benefits, basic salary plus incentives from 15,000 to 25,000 and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off kag full governmental benefits. You may send your resume through Facebook Messenger and they accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. Located at Capiz Government Business Center, room number 14, 3rd floor. Join them now at Talk Station Rojas. Oras naton sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 5:06 sa hapon. Oy, sa mga kalagad naton kag sa mga kapiznon, suportahan naton ang pambato sang kapis sa natalana no nga Miss Universe Philippines competition. Sininga tuig no, tuig 2021. Suportahan naton si Cherry Angel Ann Flejoles. Ito man dokta nagli sang panitan no. Panitan nyo man ni panitananon ini siya, panitananon man ta. Suportahan ta. Hindi lang man dapat no mga panitananon magsuporta kundi bilogid no nga probinsya sang Capiz no ang tanan nga mga Capiznon. Gani ginahinyo gid namon ang inyo man nga pag suporta para sa kay Cherry Angel Ann Flejoles. Paano bala kita makasuporta sa iya para makasulod sa top 75 no sang Miss Universe Philippines 2021. Okay, una, download the Miss Universe Philippines app, no? Pwede kita kung kinahanglan naton mag-download sang Miss Universe Philippines nga application. Next, tagsa ka MUP app user, boto na kita, no? Isa ka boto, tagsa ka adlaw for any delegate during the voting period. Pero of course, ang aton nga botohon tag sa kadlaw, wala sang iban si Cherry Angel Ann Flejoles. Voting for the Headshot Challenge will start on July 26 and will officially close on August 1 at 11:59 p.m. Again ang Headshot Challenge, ang labing una nga challenge mga kalagad, amo ini no, mag-umpisa subong nga adlaw kag magatapos sa August 1. August 1 is on Sunday. Alas 11:59 sa gabi. Vote only for Cherry to make sure your vote counts for Capiz. A vote for Cherry is a vote for Capiz. Again, download sa Miss Universe Philippines app. Kag subong nag-start na ang first challenge, meaning Headshot Challenge. So, botohon naton si Cherry, no? Pinaagis sina nga app. So, Marajin, download ka na dyan. Ay, sa tanan-tanan nga mga kaalagad naton kang mga Capiznon. Wow. Malay naton, di ba? Masunod sa kay, sino gani? Pia, at Riona. No? Hindi kita hindi maasi-asi, no? Ang Capiznon, no? When it comes sa mga national or even international pageants. Kaya subong man, no? Sa mga dalagkuan pagid nga mga events, no? Sa sports, amuman, kuan gid ang Capiz, no? Pangibabaw. Kagkabay pa mga kalagad, suportahan gid naton sa liwat si Cherry Angel Ann Flejoles. Oras naton, alas 5:09 sa aton nga palatuntunan. Diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kadar FM News Team diri sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa labing una nga balita lokal, naglabot o 42,000 ka pamilya sa syudad nagbaton sang bugas sa unang salgas sang food security program sang gobyerno lokal. Para sa pagatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Naglabot sa 42,000 ka mga pamilya sa syudad sang Rojas ang nakabaton sang tignapulo ka kilos sang bugas gikan sa gobyerno lokal nga kabahin sa food security program sini. Sandig sa opisyal nga pahayag sa Facebook page ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas nga natapos na ang unang nga salga sang pagpanagtag sang bugas sa mga pigado nga pamilya sa syudad nga labing apektado sang pandemya nga dala sang coronavirus disease 2019. Ginpahayag sang isa ka benepisyaryo nga dako nga bulig ang nasambit nga ayuda bangod kasubong niya nga wala na makabalik sa trabaho bangod sang pandemya. Nagakinahanglan ini sang sustento sa ila pang adlaw-adlaw nga pagkaon. Samtang, sunod naman kay Glenda Paz, General Manager sang National Food Authority o kun NFA sa Capiz, nga makabig consistent ang syudad sang Rojas sa mga lokal nga gobyerno sa kabug-usan nga Western Visayas sa programa sini nga nagatuyo mabuligan hindi lamang ang mga benepisyaryo sang programa kundi pati man ang mga mangunguma sa probinsya. Inibangod nga ang bugas nga ginapanagtag ang nagikan sa mga lokal nga mangunguma sa Capiz subong man sa Aklan. Kagin pasiguro nga bag-o kag maayo ang kalidad sa bugas nga ginatugyan sa mga pumuluyo. Sunod naman kay Dadivas nga nagapati ini nga kun maalalayan lamang ang mga pamilya sa syudad, ilabi na sa ilang mga kinahanglanon kada adlaw, mahimo nga magamag-an ang pagpangabuhi sa mga ini sa tunga sang ginapangatubang nga problema. Sa matandaan, bulan sang Abril sang formal nga ginlunsar ang programa nga may katuyuan nga makahatag sang tignapulo ka kilo sang bugas sa mga pigado nga pamilya tagsa ka bulan sa sulod sang isa ka tuig. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong salamat alagad Liza Generales ang gidulong reporteri sa aton nga pagapangalagad sa dugang nga balita. Masobra sa 6,000 nga bakuna liwat nga nabaton sang probinsya. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 sa alagad Elamer Bartolay. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Naglabot sa 6,600 ka Sinovac vaccine ang nabaton sa probinsya sa Capiz gikan sa gobyerno nasyonal sining damlag lamang. Personal nga ginbato ni Governor Esteban Evan Contreras, Acting Provincial Health Officer Dr. Alex Nolasco, Dr. Leia Del Rosario kag mga katapos ng Department of Health sa Capiz ang nasambit nga bakuna bilang dugang sa mga nauna nga bulig sang gobyerno sa nagapadayon nga implementasyon sang pagpambakuna sa mga pumuluyo nga kabahin sa prioridad nga gintala na sa Department of Health kag National Interagency Task Force. Ginpasalamatan naman ni Governor Contreras ang gobyerno nasyonal kag ang mga ahensya sang gobyerno sa padayon nga pagulikid sa probinsya kag pagkabalaka sa mga pumuluyo nga padayon nga nagapangatubang sa pandemya nga dala siyang COVID-19. Ang nasambit nga mga bakuna ang kabahin na sa ika-16 nga batch sang bulig gikan sa nasyonal nga gobyerno pinaagi sa pagpanikasog sang DOH Center for Health Development Western Visayas. Natala na naman ini nga paggagamiton sa population subgroup A1 ukon ang mga nabilin nga frontline health workers, A2 ukon ang mga senior citizens, kag A3 ukon ang mga pumuluyo nga may comorbidity sa diin pagadumalahan ini sa Capiz Provincial Health Office, kag ipagapanagtag naman sa mga kabanwahanan kag syudad sa probinsya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Elamer Bartolay, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong salamat alagad Elamer Bartolay sa gidulong reporteri sa aton nga pagapangalagad. Sa dugang nga balita, mga wala nagamit nga plastic bottle mahimo bayluhan sang seedling sang community plant tree sang Capenro. Para sa pagkatagkaundan sa nga balita, yara sa line number 3 si alagad Lourdes Biñas. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Magabukas na ang pinasahi nga community pantry sa Capiz Provincial Environment and Natural Resource Office ukon Capenro sa maabot Hulyo 29, 2021 sa Robinson's Place, Rojas, Pueblo de Panay, Lawaan, Syudad San Rojas. Ang nasambit nga inisyatibo ang ginatawag nga community pantry nga may katuyuan nga matipon ang mga plastic bottle nga masami nagalapta lamang sa dalanon ukon nakastak sa panimilay kag wala man nagamit kag sara nga mabayluhan sang seedling nga mahimong matanom sa ugsaran ukon ginapanigiyahan nga duta. Sino sa Capenro nga kabahay
ini sa programa sa gobyerno probinsyal nga mapaganhagin ang paglapta sa mga basura nga plastik. Mabuligan limpyo ang dunang manggad kag mahatagan oportunidad ang mga pumuluyo nga makatanom sa kaugalingon nga puno sang kahoy nga nagapamunga kag sigurado nga ila mapuslan. Sino sa mga luyag magpabaylo sa plastic bottles, mahimong lamang nga dalon ini sa kiosk sang Kapenro nga igapahamtang sa nasambit nga mall umpisa Hulyo 29, tubtub 31 sini nga tuig. Sara nga mabayluhan sing tig isa ka sidling ang 3 ka isa tubtub 2 ka letro sang plastic bottle, 5 ka 500 ml, napulo ka 499 ml, paubos nga plastic bottle kag isa ka eco brick. Kalakip naman sa mga sidling nga igabaylo ang batuan, chiko, kakao, kamagong, kag madamo pa nga sahe nga nagabunga nga mga kahoy. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Lourdes Binyas, 88.1, Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alagad Lourdes Binyas sa gandunong reporter sa aton nga pangalagad sa moyadton no sa aton tanan-tanan ginapagagda akon ginaagda kita no sang Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office sa Kapenro nga pabayluhan ta no ang mga plastic bottle tada sa mga balay ta nga ginapang aboy lang no ang iban ti ginapang lapta lang sa dalanon. O, hindi ka mo magkabalakan, no? Kay aside nga makabulig ka mo sa tundo ng manggad, makabulig man ka mo sa inyo pamilya, no? Or sa inyo nga mga kabataan sa ulihi, nga mayara sa mga puno sang kahoy, no? Nga nagabunga, nga sarang makuhaan nila sang produkto o na bunga, nga paggamiton man, no? Sa tagsa kadlaw, nga pangabuhi. Sa liwat, ang 1 to 2 liters 3 kabilog no sang 1 to 2 liters nga plastic bottles pwede ina mabayluhan sang isa ka sidling. 5 ka 500 ml nga plastic bottles sarang ina mabayluhan sang isa man ka sidling. Napulo ka less than 500 ml o kon 499 paubos o kon paidalom no nga plastic bottles isa ka sidling kag isa ka eco brick mga kalagad nga ginhimo naton pwede man ina mabayluhan sang isa ka sidling. Sarang kita makapabaylo sina sa kiosk sang Kapenro nga gipamtang no sa Robinson's Place Rojas Activity Center. Mag-aumpisa sa July 29, no? Webes, tubtub July 31, Sabadong adlaw. Kag pwede nyo na ibaylo no? Yung mga plastic bottles sa batuan, sa chiko, sa kakao, sa kamagong. Kag iban pa nga mga seedlings nga iga-display dira no? Sa Robinson's Place Rojas. So, gamat-amat naman gani di si Alaga Jean, no? Tipon sa mga bote. Sa mga plastic bottles, no? Ano yun na? Inangiyak ka, BTS nga mga plastic bottles. Awi ko, ibaylo mo na. Sige, ama na mga kalagad, ha? Oras na to na 5:18 sa dugang balita. Pag-angkon sang clusters ng COVID-19 Delta variant cases Antique, posible sunod sa Department of Health. Para sa paghatag kaundan sa balita, yara sa line number 4, si Alaga John Kenneth Fabrigara. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Nag-aapilar sang time-out ang mga health workers sa Ilocos Norte pinaagi sa paggugot sa restriksyon sa hulig sa mga tao kasunod ang pagtaas ang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Oras na ton sa Kadar FM Philippine Standard Time, 5:19, dali lang gid yang sir. Duwa na dayagin na pa sa Alaga Jean. Salimat ha. Kaya wala ko ng signal si Alaga dyan sa isa, John Rafael. No? Bagi niya magulutod. Nagapangita sang paagi para makareport ang isa kag isa. So salamat gid no in behalf sa Kader FM family. Sa liwat sa pagatag kaundan sa sining balita, ito sa pag-angkon sa clusters ng COVID-19 Delta variant cases Antique, posible sunod sa Department of Health. Sa liwat, yara sa line number 4, si Alaga John Kenneth Fabrigara. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage.
May posibilidad nga may cluster na sang coronavirus disease 2019 nga tugas ang Delta variant sa probinsya sang Antique sunod sa Department of Health. Ginpayag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere nga mayara sang returning overseas Filipino nga nagabot sa pungsod nga taga Antique sa diin nakatapon sa mga individual matapos nga nag-atender ni sa lubong sang iya nga iloy. Kasunod inisang duwa ka mga kaso sang nasambit nga variant kan tatukiban sa Pandan Antique sa mga nagligad pa nga simana sa diin sa diri ang napatay kang isa na tigayon naman nga mag-ayo. Sunod kay Vergere, ginatunan pa sa karon sang ahensya sa kung paano nakalaton ang nasambit nga variant sa iban nga pumuluyo. Ginpahayag sini nga posible mayara sang paglapas sa protocol sa diin ginakinahanglan sa mga nagabalik nga individual sa pungsod nga magpatigayon sang quarantine kag COVID-19 testing apisar kung anuman ang estado sini sang pagbakuna. Sa matandaan, Huwebes ang nagligad nga simana sang ginkumpirma sang DOH nga mayara na sang lokal nga transmisyon sang Delta variant sa pungsod matapos natukiban sini nga may mga kaso na sang Delta infection sa nagkatuhay nga lugar sa Pilipinas. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat talaga John Kenneth Fabrigar sa ginulong report diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang nga balita. Tubtub sa 8 ka tawo sarang malatnan sang Delta variant sa sulod sang 1.2 ka minuto. Para sa pagkakaundan sa nakabalita, yara sa line number 5 si Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Inapatihan nga mas delikado ang Delta variant kumpara sa iban nga variants sang COVID-19 bangod sarang ini makalaton tubtub sa 8 ka tawo nga nakapalibot sa isa ka individual nga nagaangkon sang nasambitan nga variant suno sa pahayag ni Dr. Edsel Salvania sang Interagency Task Force Technical Advisory Group. Masobra 60% nga mas makatalapon ang Delta variant apang dugang sa opisyal nga malikawan ang paglaptas sini kung magsunod lamang ang tagsa-tagsa sa ginapatungan nga mga health protocols kasubong sa pagsusok sang face mask kag face shields kag subong man magpabakuna. Mas makahalangawa ini sang 3 ka beses kumpara sa original nga SARS-CoV-2 virus dugang pa ni Salvania. Sa naibaluan nga sang una, 3 ka adlaw bago makatapon sa tawang COVID-19 variants, apang sa Delta, mas manubo lamang ang tion o kung sa sulod lamang sang 30 ka oras, mahimo matap na ng isang katawo. Ginpahayag man sini nga konsadto, ang mga ginahambal nga close contact sarang matapnan sang virus sa sulod sang 15 minutos, apang sa Delta, 1 ka minuto kag tunga lamang, mahimo na ini nga makatapon sa iban. Nagalawom sa karon Salvania sa mga tika nga ginahimo sang gobyerno agud matap na ang paglaptas sa nasambitan nga variant. Apang nagpanugyan man ini nga kinahanglan pataason sang kada isa ang kumpiyansa bangod nagataas man ang level sang variant sang COVID-19. Kinahanglan man suno si iya ang pag-angkon sang bakuna batok sa COVID-19 kag mas maayo kung mas padalion pagid ang pag-roll out sa mga bakuna kadungan sang pagsunod sa mga health protocols na kinapatuman agud hindi madangatan sang Pilipinas ang naagyan sa mga kalapit nga pungsod sa ASEAN. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorene Balgos, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat Alagad Maria Jean Lorene Balgos sa ginulong report diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang nga balita national. Mga health workers sa Ilocos Norte nagahinyo sang time out bangod sa mga kaso sang Delta variant nga nabalhag sa rehiyon. Para sa pagkatagkaundan sa balita, yara sa line number 4 si Alagad John Rafael Fabrigar. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Nag-aapilar sang timeout ang mga health workers sa Ilocos Norte pinaagi sa paggugot sa restriksyon sa hulig sa mga tao kasunod ang pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa probinsya subong man ang pagkabalag sang unang nga kaso sang Delta variant sa ilang nga lugar. Gimpahayag ni Dr. Luis J. Corrobio III, anay presidente sang Ilocos Norte Medical Society nga mga ospital sa probinsya ang yara sa karon sa kritikal nga level kay nagligan nga simana nagahinyo ang ilang nga grupo sa gobernador agon magpatigayon sa sinapol sa katuyuan nga mapahanugot
kinabututan nga makapahuway ang healthcare system sa probinsya ukon mapatigayon sang mas hugot nga quarantine protocol. Dugang padiri ang ilahinyo sa pagdugang sang manpower bangod nagakakulang na ang numero sa mga nagatatap sa pasyente kag tungod kinahanglan nga ma-isolate insigida ang mga healthcare worker nga nalatnan sang sakit. Ang nasambit nga probinsya ang yara sa karon sa idalom sang general community quarantine apang may heightened restrictions samtang iban nga lugar ang ginpaidalom naman sa localized modified enhanced community quarantine nga ikaduwa sa pinakahugot nga lockdown. Kahapon nga adlaw kumpirma ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotok nga nakapagkit na ang probinsya sang Alpha, Beta kag Delta variants. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat alagad John Rafael Fabregar sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad kag sa katapusan nga balita sa Caritas publiko kinangkat sang obispo nga pakigbatuan ng online trolls. Para sa bagatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 5 sa alagad May Durias. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayaras ang sara nga maobra ang publiko para sa madugay na ginalauman nga pagbago sang tanan sa pungsod. Ini ang kabahin sa ginatagan pagtamod ni Apostolic Vicariate of Taytay, Palawan, Bishop-elect Broderick Pabilio, kaangot sa nagahilapit nga piniliay sa Pilipinas. Sunod sa obispo nga muman ang outgoing chairman sang CBCP Episcopal Commission on the Laity, mangin sa simple nga pamaagi, mayaras ang sara nga maobra kag mapakigbahinan ng tagsa-tagsa para sa pagbago sang sosyedad. Partikular nga gintumod ni Bishop Pabilio ang paggamit sang social media, kasubong na lamang sang Facebook sa pagpaampit sang pananaawan, agud mapaiway anuman nga kabutigan nga luyag ipalapnag sa mga mayaras sang kaugalingon nga interes kag posisyon kag responsibilidad sa gobyerno. Gintuad pa sang obispo nga pinaagi sa pagkamabinantayon, sara nga mapakigbatuan ang paglaptas sang trolls nga nagapalapnag sang mga sayop nga impormasyon. Kaangot sini nagtingog ang 12 ka mga senador sa katuyuan nga maimbestigahan ang report tuhoy sa paggamit sang pondo sang pungsod para sa mga troll farms, hindi lamang para sa pagpalaptas sang fake news, kundi labi na sa mga propaganda sa nakatalana nga eleksyon. Sa matandaan nga una nang nagpanawagan ang Catholic Bishops Conference of the Philippines sukon CBCP, kaangot sa pagpakibato sa paglaptas sang fake news kag online deception, partikular na sa social media nga makabing nga isa ka sin against charity bangod sa pagpalapta sang sala nga impormasyon kag nagadulot man sang sala nga persepsyon kag desisyon sa mga pumuluyo. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maraming salamat alagad May Dorias sa gidulong report diri sa aton nga pala tuntunan. Kagamoy ato ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Lunes, Hulyo 26, 2021 diri sa Kasak Special Coverage. Mayong hapon sa kay Meryl Joy Badoles Katoliko. Ano po diri sa aton nga pala tuntunan. Sa liwat sa aton nga mga kalagad, suportahan nato ng aton nga pambato sa Miss Universe Philippines competition to Miss Universe Philippines 2021 competition. Uligan natin si Chair Angel Ann Flejoles na makasulod sa top 75 sang Miss U Philippines 2021. Paano makaboto? Download the Miss Universe Philippines app. Each MUP app user can cast one vote per day for any delegate during the voting period. Voting for the Headshot Challenge will start on July 26, which is today, and will officially close on August 1, Sunday at 11:59 p.m. Vote only for Cherry to make sure your vote counts for Capiz. A vote for Cherry is a vote for Capiz. Sa liwata, supportan natin si Cherry Angel Ann Flejoles pinaagi sa pag-download sa Miss Universe Philippines app. Then, subong nag-umpisa na ang first challenge nila. I-click na lang ang picture dira or name ni Cherry Angel Flejoles. Tagsa kaadlaw hasta sa August 1, 2021 para sigurado ang aton boto para sa iya. Alas 5:29 diri sa aton nga pangalagad wala na tiyempo diri sa aton nga panatutunan sa Kasak Special Coverage.
Sa pangalanan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Ibalia. Aton nga mga technical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical, alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Ang ikaupon niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Yan naman sa Nagadrill de la Rosa ang nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kung dako. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapailayo, kag basta yung pagtuuhan tupkid sa makaako. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.